Tatlo ka mga suspek sa pagbuno sa bouncer sa barangay San Felix City Proper na tumod na sa kapulisan. Isa sa ila ginapahayag miyembro sa isa ka gang. Si John Sala nakatuto. Sa kuha sang CCTV sa isa ka kaladaan sa barangay San Felix City Proper, makitaan nga nagkakaon sang Arrozcaldong apat ka mga persona. Pila ka minutos lang nga nagligad, nagtindog ang isa ka lalaki nga ginpasyahan sang sabaw sang Arrozcaldo. Ang lalaki sa iya tubang. Nagtuyo pa nga maglikaw ang lalaki apang ginlagas ini ka ginbuno sa tiyan. Ang lalaki kag babae nga upod sang sospek nabilin sa lugar samtang nagsakay sa motorsiklong sospek ang nagpalagyo. Pinaagi sa sininga footage nga ginpost sa social media na tumod sa kapulisan ng tatlo ka mga persona nga imbolbado sa insidente nga ginkamatay isang biktima nga si Delphine Donito Jr. Suno sa kapulisan ang lalaki nga nagbuno amo si alias Limuel, 21 anyos, ang barangay Lapuz Norte, Iloilo City. Suno sa pila ka mga saksi ang babae amo si alias May, live-in partner ni alias Limuel. Ang isa ka lalaki ang wala pa pangalanan. Kagapon sir, nagpagwa kita sa computerized facial composite sang suspect kaga iyang upod sang pagkatabo sang insidente. Dason nakakuha kita sir sang mga information alin man sa may aton mga concerned citizen. Ginpadulungan sa news team ang balay sang sospek apang nagpaiway nga magatubang sa kamerang iautod. Suno sa iya wala na nakapauli ang sospek kumalin sang nagluntad ang insidente. Wala sang malain nga record sa barangay ang sospek apang suno sa punong barangay. Sa nabalaan ko sir, sang subong na tabo na siya, do membros na kuno sa TBS na, TBS 13 na muna kuno ti do antalan nga membros TBS na hindi ka kasulod ako kung hindi ka patay tao mo nabati ko man sa ila. May ginbuno man ang sospek sa Mandurriao suno sa kapulisan. Si alias Limuel sir is na-involved sa isa man kastabing incident sang tinalikdan nga Mayo dira sa may San Rafael sa distrito sang Mandurriao. Samtang kaina sang udto, nagsuka na sa Iloilo City Police Station 7 si alias May. Naghatag ini sang iya affidavit sa kapulisan. Padayon pa nga napangita ang duwa ka makaupdanan sini. Upo kay Hans Tishato, John Sala. 1 Western Visayas.